Sa iban pa nga balita, magpakaisa nga na mayle sa Dumangas, Iloilo, ginbuno. Hinubog rason sa insidente. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok. Napuhag ang mga tao sa baylihan matapos nga magluntad ang pagpangbuno sa PD Monforth North, Dumangas, Iloilo kahapon sang kaagahon. Nabunan si alias John Kent, 21 anyos, kagang pakaisa sini nga si alias Roma, 25 anyos, nga mga residente sa nasambit nga barangay. Sa investigasyon sa Dumangas Police na may lang magpakaisa bangod fiesta sa ila barangay. Pagwa nila sa gym, ginkompronta sila ni alias Kumpol upod si alias G. Hinali lang ang ginbuno ni alias Kumpol si John Kent nga nakaangkon sa pila sa dughan. Gindala pa ini sa ospital apang gindeklarar nga napatay. Si alias Rom naman ang nagapabilin pa sa ospital matapos makaangkon sang pila sa buton kag tiyan matapos ginbuno man ni Kumpol. Hinubog ang ginalantaw nga rason sa kapulisan sa insidente. Nakainom ma'am kay Pistan mga isang time na to. Nagsungka sa kapulisan si alias G, samtang si Kumpol ang nagapabilin nga at large. Depensa ni alias G, nagtambag lang siya kag wala inisang partisipasyon sa pagpangbuno. Yung sabay ko sa second, hindi na kayo, amungan tatane. Sabi ko, okay na. Tapos ang pagkat ko to, lapit-lapit na ako sa bumbaning. So, bula ko to ka ukod-ya. Isnumbag. Muna to, ning bato mo. Pagbato ko. Napilasan man si G sa iya tiyan sang ginaaligar ice pick bangod sang komosyon. Apang hindi sini madeterminar kung sino ang ilan na engkwentro ang nakabuno sa iya. Ginahanda na sang Dumangas Police ang reklamo nga homicide kag frustrated homicide batok sa mga suspect. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.